Si Jesus nanaog gikan siya trono sa langit. Nagpakatao upod sa aton diri sa kalibutan. Ginbatas niya ang kayanan sa cross para lang ikaw kag ako may ara kaluwasan. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagtuon, pagsiding, sang aton leksyon sa eskwela sa Batika, kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department, sang aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyo masonson nga host. Kag sa siningation, ari ang akong duwa ka mga bisita, ang aton nga mga resource persons, mga batikan, dako ang mga eksperyensya. Ang una nga akong pakilala sa inyo, wala sang iban ang aton nga church pastor diri sa aton CPC Church, nangin administrators ni siya sa union, sa local conferences, kag sa mga nagdirektor sa damo nga mga department sa aton buluhaton. Diri sa Central Philippines, kag bisan pa sagwa sang aton pungsod. Wala sang iban si Pastor Jemuel M. Toledanes. Pastor, mayong adlaw sa imo. Amuman para man sa imo kag sa aton nagasunod sa aton programa. Yes, thank you Pastor sa imo nga pagbaton sini nga invitasyon. Ang ikaduhan mga kauturan, masunson ninyo ni makita ang aton professor sa Old Testament studies, katulad sa mga languages as well, sa Old Testament Hebrew, kag sa New Testament ang Greek. Wala sang iban si Pastor Dr. Victor C. Montaño. Pastor, mayong adlaw sa imo. Ngayong adlaw man, Pastor, kag madamo nga salamat sa pag-imbitar liwat sa sining programa. Ako man ginatamyaw ang aton ng mga viewers subong, kabay pa ang Diyos magapakamaayo sa inyong tanan. Amen. Thank you, gentlemen, sa inyong pagbaton sini nga hangkat. Sa hindi pa naton italakayon ng aton leksyon, mga kauturan, leksyon 4, si Jesus ang aton matutom nga utod, Jesus, our faithful brother. Ako na pasalamatan ining aton nga mga sponsors, nga kun wala sila, daw mabudlayan gid naton mapadayon ini nga aton hilikoton. Si Mark and Meryl Mendoza, si Jet and Susan Caro, si Johan and Myla Susana, si Joel and Rowena Rasol, si Sir Iboy and Jessica Malabanan, Regina Federo Ilumer, kag si Sir Alex Pihidero, si Marlene, si Jimmy kag Anily Trenyo, Mr. and Mrs. Alvin Estrada, Pastor and Dr. Cleto Refendor, and Dr. and Mrs. G.C. Aragon Jr. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sining aton nga mga sponsors. Ara kita mga kauturan sa Radyo Bandera, mabatian ini sa bilog nga Negros Occidental, kag sa bilog nga isla sang Panay, kag bisan sa Guimaras, Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, kag sa Guimaras. Araman kita mabatian sa Hope Radio, Southern Mindanao, sa General Santos City, kag mabatian man kita sa radyo, sa Hope Radio Hinubaan, 97.7, kada Sabado sang aga alas 7, kag Bernes ng gabi alas 7 man sang gabi. Kabay pang ang Diyos magapakamayo sining aton programa. Sa hindi pa mabasa ni Pastor Montaño ang aton sadyaran na teksto sa English, ako na mo kamo pangabayon sa pagduko sa aton mga ulo sa pangayo bulig sa Ginoo.
Sa siningation, Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo. Amon ginatugyan ini nga pagtuon, kabay pa, ang pinakamanami nga mga tinago sa sining eleksyon, amon mabusi siyan, kagamon matalupang dan agud, nga mangin equip kami, kag mapunan kami sa pagsalig, kag sa pagpadayon, sa pagalagad sa imo, tubtub gid, sinang adlaw sang imong pagbalik. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Ako na pagbasahon ang aton nga memory text. Magabasa ako sa New King James Version in English. Nagahambal siya, inasmuch then as children have partaken of flesh and blood, he himself likewise shared in the same, that through death he might destroy him who had the power of death, that is the devil. Yes. Hebrews 2 verse 14. Pastor Jem and Pastor Vic, hari na kita sa lesson 4, Jesus, our faithful believer. Brother, I mean. Sa nagligid nga si Mana, ang aton nga sadsaran nga pagtuon, chapter 1 sang Hebrewanon. Karon ari kita sa chapter 2. Pastor Tilidanes, sa chapter 1, Jesus was introduced as the Son of God. Whereas in chapter 2, He is introduced as the Son of Man. Ano ni Pastor? Anong diferensya? Kagano ang similarity sini nga mga presentation? Ti sa aton nga nagasunod sa aton nga leksyon, aton makita ang aton nga kasiguruhan nga sa chapter 1 o kung sa kapitulo 1, makita ang pagkilala sa iya bilang isa gid ka Dios, isa ka manunuga, isa ka manuluwas, whereas aton makita sa kapitulo 2 ang iya nga pagkatao, ang iya relasyon sa aton, kung ano siya mahimo nga modelo sa plano sang kaluwasan. So diri makita naton ang kabilugan nga paglantaw sang personalidad ni Ginoong Hesus sining 2 ka kapitulo. Yes. Salamat, Pastor, kanami sa imong presentasyon. Pastor Vic, atong ginatudlo sa atong mga estudyante nga Jesus is 100% God and 100% man. Paano ini nimo mag-saysay, Pastor Montanio? Nga both 100% siya. Oo. Diri sa Hebrews, sa ginhambal kaina ni Pastor Tolidanes, ang chapter 1, nagahambal siya sa the deity of Christ. Kag ang sa chapter 2, nagahambal man siya sang topiko about the humanity of Christ. Amon ini ang dako nga pagtuon sa Biblia about the nature of Christ. Let us remember nga ang Biblia nagatudlo sa personalidad ni Ginoong Hesus, may ara siya sang duha ka nature. Amon ni ang iyang pagka-Dios kag ang amon man ni ang iyang pagkatao. Kag matag ini nga gin hambal ini sa Hebrewanon kapitulo 1, amo na ang pagka-Diyos ni Kristo. Kag sa Hebrewanon kapitulo 2, amo ni ang pagkatao ni Kristo, His humanity. Sa chapter 1, nagasugid siya sang titulo nga the Son of God. The Son of God. Kag sa chapter 2, nagasugid man siya sang titulo that Jesus is the Son of Man. Yes. Mga kauturan, gamay nga pag-review sang aton background, nga gin-emphasize gini ni Pablo, I'm sorry, ang pagka-Diyos ni Jesus, ang iyang pagkatao. On the idea nga ang mga Hebrewanon, nga ginsulatan ni Pablo, gina-persecute, ginabuli, kag daw hindi sila ginasapak, ginapigo sila. So, tungod sa ilang pag-alagad sa kay Kristo, si Pablo nag-emphasize, mga utod, bisan tuod si Kristo tao, but
He is as well as God. Ato siya sa trono sa langit. So hindi kita magkabalaka. Padayon kita sa pag-alagad kay ara siya sigurado gid nga nagabantay siya sa aton. Now, sa aton nga Sunday, the brother as a redeemer. Pastor, anong imo natalupang dandri sa sining aton Sunday election? Siguro para sa mga kauturan sa mahapos naton sa paghangop na nungod sini. Ang manugtubos aton, kakadungdong kamo sang istorya ni Ruth kag ni Naomi. Naghalin sila sa ila lugar tungod kay nag-abot ang tigulutom. Kag sang nagpasimpalad siya dito sa Moab, napatay ang duha niya kaanak, kag ang iya nga bana, kag nag-upod siya si Ruth. Kag sang ulihi ang relasyon kag si Boaz nagpakita sang interest man sa kay Ruth. Pero posible lang ina nga ang makatubos ang nearest kin. So gin-provide kag stipulated ini ni Moses kay kung kamo nagasunod sa atong leksyon, may provision nga daan nga sa year of jubilee or after 50 years, ang tanan nga mga utang, ang tanan nga mga ulipon tungod sa katigaduhon nga nabiligya niya lang ila propiedad, bisan ang ila kaugalingon kinanglan ipauli ina. Pero mapalapit o kung mapadali kung may ara nga redeemer. So ako nagatuo nga ini nga leksyon kag ini nga puntos ginapabatyag sa mga Hebrehanon nga nagsulat San Pablo nga bisan ara kamo sa kalisdanan subong may ara nga makatubos sa inyo. Ang pinakalapit sa inyo kag inang paghatag nga utod nga pinakalapit sa inyo amo si Ginoong Hesus gin plaster diri so amo ini ang iya background. You become, or someone nga ginpakamaayos ang Ginoo, ikaw yang napigaduhan, may ara nga makatubo sa imo, nga pinakalapit sa imo. Yes. Pastor Vic, imo nga madugang diri. Matagra sa Hebrew Kapitulo 2, versikulo 12, ang tinaga nga ginkabi kita ni Kristo isip kita mga brothers mga utod. Mga utod. Ini nagapahibalo sang konsepto nga si Ginoong Hesus amo ang aton nga utod. And he is our older brother. Yeah. Amen. Kag lakip sini amo ang sang ginhambal ni Pastor Toledanes ang konsepto sang pagtubos. Kag ining konsepto sang pagtubos tama ini ka importante kaysa sa Hebrew yara dira ang matag dira nga si Kristo amo ang nagtubos sa atong isip, siya amo ang aton nga utod. Ang pagtubos madalom ini nga konsepto pastor sa Old Testament. Yeah. Kay yara dira makita nato sa Leviticus kapitulo 25 nga sa pito ka cycle sang Sabbath pag-abot sang Jubilee year nga ginahambal 50 years ang mga ulipon, ang mga kautangan nila, kag ang ila man nga mga kadutaan mabalik sa matuod nga tag-iya. Maayo ini kay nakitaan ko pastor nga mabalik bala ang hindi lamang makita ang hindi it's not only a cultural and economic aspect. Apang makita nato diri ang nga mabalik diri ang identity sa isa ka tawo, identity social status. So kung mabalik gani daw makita mo ay kanami kuan ako bala. So amin ginhimo sa atong Ginoo. Siya pinaagi sa iyang pagtubos na balik ang aton nga ginluwas niya kita sa kulit ng sangsala na balik ang aton nga identity, we are a new person. Yes, salamat Pastor Toledanes, Pastor Montaño. Mga utod, ang konsepto, ako ni summarize ang ilang ginpresentar sa aton. Si Pablo nag-emphasize sa mga Hebrewanon. Kahit mga Hudiyo sila sa unam. Ang ilang mga ginikanan na halin sa Israel. So, ini nga konsepto, nabalaan gid nila. Nga ang isa ka pobre, mabaligya ang iyang duta,
Hulaton niya anay mag 50 anyos kag mabalik sa iya. Pero within that 50 years, before 50 years, kung may ara lang man nga magtubos, Makatubos. mabakal liwat, bayaran liwat ang utang, mabakal liwat, mabayaran ang tanan nga interest, pwede mabalik ang property. Kag bisan pa ang ulipon, tungod sa kapigaduhon, nabaligya ang iyang bata, nabaligya ang kugalingon, as a slave, as a ulipon, pwede kung may ara nga utod, may ara nearest kin nga parinti, ti sa aton nga leksyon, si Jesus presentar as aro elder brother. Kung ikaw magulang, kung magulangan ka, ang imo pagtanaw sa mga mangod mo, dapat gini mo nga luwason sila. Dapat gini mo sila nga tubson. So, hamo na ang presentation ni Pablo. Nga we have a brother in the person of Jesus. Nga, ti kita subong ulipon sang sala. We don't have the ability nga magbayad sang aton pagkaulipon sa sala. And here is Jesus nga sarang makabayad sang aton kautangan Amen. to make us free. Not ashamed to call them brothers, Pastor. Matuod, Yes. yeah. Yeah. Sa aton nga Monday, ari na. Ano na di, Pastor, ang prinsipyo diri nga si Moses, bisan tuon nga anak na siya sang paraon. No? Pero iya Pharaoh's daughter. pakibuwalain na ma-identify lang siya sa iya mga utod ng mga Israelino, ng mga siklabo. Yes, Pastor Toledanes. Sabi mo nga amo sini ang balatyagon nga gin-share sa aton. Tungod sang pagkaimportante sang dako pagid nga bagay. Kay kung basahon naton ang istorya ni Moses, iya pagin pili ang pag-antos upod sa katawhan sang Dios. Kay wala siya nagatulok sa mga butang lang nga mga umalagi. Ang mga butang nga wala makita. Kay there's a tendency sa aton, madumduman ko ang akon nga lolo, kay early sila nga mga Adventist. Nya sang una, daw mahuya ka nga Adventista ka mo. Gani, no? Ginatago ko ng Biblia, kag kung maglakat ka, daw hindi ka gusto makitaan sang iban, makadto sa simbahan, inang daw kakulang pagid. Kag may iban man gani sa aton, nga pamangkuton kita, ano kita, kapin pa magkaon sa mga restaurant. Nga Muslim ko, instead nga magpakita kung sino kita. Ini diri nagatawag sa aton, siling ni San Pablo, I am not ashamed, for I know Amen. whom I have believed. Nakilala ko yung akong ginatuuhan, nga kinanglan ko mahuya. So this is the kind of inspiration nga kinanglan aton makita nga wala sing rason nga magkahuya kita. Magkahuya kita. Tungod sa kay Ginoong Hesus. Amen. Yes, Doc Big. Matuod din na, Pastor, nga ang Hebreano naghahambal nga we should not ashamed to call Jesus Christ is not ashamed to call us a brother. So kung atong tanon bala ang sitwasyon sa ginhambal mo kaina, ang mga miyembro sa iglesia dito sa Roma kalabanan sini mga mga Hudiyo kag hindi lamang Hudiyo kundi mga Italians man nga nakonverter may ara sang persecution sa ila kag we are drifting away. So si Pablo nagsulat sining Book of Hebrews para i-remind sila nga hindi ka mo magabalaka, padayon ka mo sa inyong pagtuo. Hindi kita mahuya. Kag ang iya nga prueba sini nga mas superior ang superior ang ginahuptan nila nga pagtuo. That's right. Wala makita. Based sa divinity of Christ. Kasi ikaron ikaduhanon based sa iya nga humanity. Bisan pa nagpakatao siya, gintawag naton siya nga brother, but he is a redeemer. Karon diri naman siya brother man nato siya, be our big brother, no? Elder brother. Apang pinaagi sa iya guardian naton siya, ang atong lesson habal, guardian naton siya. He is our protector as well as our tutor. Kay may konsepto sa kultura dira nga kung ikaw gani amo ang elder brother, pag napatay ang ginikanan, yara sa imo ang katungod nga bantayan mo ang mga ang imong mga siblings bala.
kag ikaw magaprotektar sa ila, magatudlo man sa ila, kag ikaw man magatan-aw man sa ilang mga pagkinahanglan, amo na ang trabaho sang isa ka brother, kag amo ini ang ginhambal ni Pablo nga hindi ang Ginoong Hesus wala nagkahuya sa aton kay siya amo ang brother, kag siya magaprotektar sa aton. Amen. And that's correct. Mga kauturan kanami sa aton leksyon nga si Kristo hindi lamang nagtubo sa aton. Kag imagine si Pablo nag-emphasize kay ti ang mga tumulo sina nga kapanahunan daw ginakabig bala sila nga daw mga underground. That's right. Daw mga illegal. Daw marginalized. Daw marginalized ka, mga pobre. No, tungod sa ilang pag-alagad, sinang nalansang sa cross. Nga in the eyes of many, especially sa mga Romanon, criminal. Yeah. Karon among ginalagad. That's Pablo. Grabe ang pag-ambal ni Pablo. Nga mga utod, hindi kita mahuya. Kay siya, hindi lang aton utod, kundi firstborn naton nga among magatalo sa aton. Pastor Vic, sa atong Tuesday, Jesus is presented as flesh and blood like us. Ano ang diferensya? Sang flesh and blood ni Jesus, ikumparar sa aton nga flesh and blood as well. Dako gid ang diferensya, pastor, kay kita nga may ara sa nga tawag nga sininga nature, human nature, Christ nature, flesh and blood, and also our nature. Nahuyang kita, we have the inclination, nahuyang kita, we have the leanings. Apang si Ginoong Hesus, he is really perfectly innocent, wala siya sang inclinasyon sa pakasala. Kag diri ginhambal ni Pablo, ining flesh and blood concept referring sa humanity of Christ, perfect humanity of Jesus Christ. Wala nagpahibalo ni nga may ara siya sang sala sa iya, but it talks about his frailty nga ano siya bala nga may ara man siya sang innocent infirmities. Yes. Nga kaluyahon niya nga kaangay man naton apang sa bisan pa nga may ara siya sang sini nga mga kaluyahon nahibalaan gid sang atong Ginoong Hesus ang aton nga mga kaluyahon ang aton nga concern nga kita nga nga siya natintar while he was while having this kind of nature, kita man nakaagi man sini mga tentasyon ng mga pagsulay sa sini nga paagi dako gid ang affinity sa aton, ang closeness sa aton sa atong Ginoong Hesukristo, pastor. Yes, Pastor Toledanes. So sa amuman nga pangunahuna, mahimo nga si Ginoong Hesus isa siya ka ehemplo kay kun ano man ang unod kag dugo or humanity, amo man ang iya na eksperyensyahan. Ang iya lang kalainan kay wala gid siya nagpakasala. But how could he be a good example or our model kung wala siya sang tendency nga makasala? So Satan can accuse that. So nagpakita siya nga may tendency siya. Ginuhaw siya. Pero wala gid siya nagpakasala. That's the only difference coming from us. So ini nagapakita man sa aton nga kung sa aton lang kaugalingon hindi kita makasarang, human as we are. Okay. We are bound to fail without Jesus. Kag amo ina nga nagkaris siya sa paghatag sa aton sang ehemplo nga ari nagpakatao para sa aton. If he succeed, there's no reason that we will not succeed. Yeah, and that's correct. Amo ina ang puntos nga ginahatag niya sa aton. Amen. Very nicely spoken ni Pastor Toledanes, Pastor Montaño, mga kauturan. Nga kon si Kristo pariyugid sa aton, there is no reason nga kita hindi man makagngin kaangay sa iya. Pero ang hinambal ni Pastor Toledanes, by ourselves, we cannot do it. Unless aton itugyan dira sa Ginoo. Wala na kita dako nga panahon perfected through sufferings. Pastor Montaño, ano ang aton makuha diri nga gintawag siya perfected through suffering, nahimpit pinagi sa iya nga sa iya nga pagantos. Makita naton diri, pastor, ang roles ng suffering sa aton sa kinabuhi sang aton nga Ginoong Hesus. It doesn't talk about his divinity. It doesn't kay his the divine experience. No, it talks about his human experience. Kay
Kahit ang yung ang di ba, Diyos- hindi pwede magantos. Hindi Hindi siya magantos. pwede bisan unta, hindi na siya magantos. Basta ang Diyos hindi pwede mantos. Hindi Ang pwede, tao lang ang pwede. tao lang. So amo na nga. Tungod sa sala. Yes, quiet. Nag-antos man siya tungod sa ginatawag natin. Yeah. May mga infirmities man tayo, innocent infirmities man nga ginakapoy siya, ginaano siya, kasubo man siya. So among bala ni pastor nga ini nga human experience ang aton nga Ginang Hesus dapat gid nga aton talupang don ini, but it doesn't talk about his moral flaws here. It has to do with his human nature, pastor. Yes. So, Pastor Tilanes, si Jesus nag-suffer man siya. Pero ang ginatawag ang iyang suffering, perfect. Ano ang buot silingon siya, Pastor? Amo lang ina nga paagi nga makaluwas siya sa aton. Amo na nga nagpakataho siya kay mabudlay ang Diyos nga magpakamatay. Death has no power over God. So sa iyang kapagkatao kag nag-angkon sang tanan nga mga pag-antos, mahimo nga maluwas niya kita. So it becomes perfect kay siya sa tanan nga mga pag-antos napasaran niya ini tanan. Yes, Kag that's... siling sa Pilipos 1:29, hindi lang kuno kita nga magtuo, but also to suffer for His sake. So, kung may mga pag-antos kita, mga umalambit lang kita sa mga kasakit nga iya man ginantos, kag iya initanan na daog, kumplito. Wala sang akusasyon, batok sa iya, nga wala niya nahimo, tungod sa iya bugos nga pagpanugyan sa amay, sa Diyos nga amay. Amen. Kanami, mga Yes, Pastor. Diri sa atong election kanami isang introduction sa kanami isang pagpresentar sa aton nga election kay naghambal siya sang tatlo ka importante nga mga Yes. konsepto And about that's this correct. perfected in his sufferings. Ang number one is nga importante ni because through his sufferings he became the captain of Our salvation. for our salvation. So ang iya nga kamatayon sa cross, no, ang mga pag-antos nga iya nga na experiencehan would qualify him to be to be our savior. Ang ikaduha mo diring because ining konsepto sang perfected through his sufferings, amo ang konsepto sang obedience sa atong Ginoong Hesus. Nagmatinumanon siya sa amay bisan pa siya nga nag-antos na nagmatinumanon siya, di ba? Makita naton diri sa iya nga pangamuyo dito sa cross nga Father, if possible, let this cup pass from me, but it's not my will, but it's through your will. Yes, and that's So correct. it's through Kanami, his sina- obedience, no? Okay, yes. Because of his suffering, he has this what we call obedience to the Father. Kag ang ikatatlo diri amo ang sufferings niya is related to our temptation. He became victorious, and because of that, no, through suffering he became victorious, and because of that he is merciful, he is compassionate and faithful high priest. Amen. Wala na gid kita panahon. Pastor Tilidanes, sa aton Thursday, the brother as a model. Ang imo, Pastor, nga short insights ini and then ang imo, eventually, ang imo last word for a lesson this week. Ang description sang pagsalig niya sa iya Diyos nga amay, kinanglan amo man ina ang aton sundon kung paano siya nagmasinulundon. So the example that he has set, aton siya tulukon. Kung ano nga mga problema nga mag-aabot sa aton, you have a bigger brother that is at your side. Wala kagid sang kapirdihan kung aton siya sundon. So kung anong ginhimo ni Ginoong Hesus, ara siya sa kalangitan sa imong introduction, Yeah. nagkari, nagpaubos, Baubos. wala nag-agaw o kung iba nag-angkon sa pagka-Diyos, even the death of the cross, ang makahuluya nga kamatayon nga kaangay sang kriminal, iya ginangkon tungod lang gid sa aton kaluwasan. Amen. Yes, Pastor. Ang imo last word and then, magamay nga punto sa Thursday natong election. Pastor, chapter 2, gina-presenta the thesis ni Apostol Pablo about the humanity of Jesus Christ. And in his humanity, klaro ginhambal ni Pablo that he is sinless. That's why he is a perfect model. Because he is sinless. He was not born to sin or sold under sin. That's why he is sinless. Kagang Hebrew nagahambal diri nga it's in Hebrews chapter 12. Let us remember before chapter 12,
yara ang chapter 11. Kag ano tong ato to sa chapter 11? About heroes of faith. No? Isa-isa ni Pablo, Isa-isa. mga heroes of faith. Pagkatapos sa chapter 12, siya ang pinaka-hero sa tanan. Sa tanan, So si Jesus Christ Jesus. is superior He's than the all of model. these Yes. heroes because Jesus Christ is the perfect model. Wala na sa iban pang nga model kundi ang atong Ginoong Hesus lamang. Amo sa amo ni nga paagi we need to look up unto Jesus because he is the source, the founder and also the perfecter of our faith. Kag wala na gid sa iban. Amen. Pastor Sakyan kung imo idea about heroes faith. Nga si Pablo kin-enumerate niya ang mga heroes kay Moses, kay Adan, so protanon na kag ang last niya, the heroes of all, the hero of all heroes si Jesus. Kaya ang mga Hudiyo nga nahimong Kristohanon, they are really very proud of Moses. They are really proud of Abraham, Jacob mo. Ang emphasis ni Pablo nga ini si Jesus sobra pa ni sa ila. That's why we have to continue despite nga we are being persecuted, despite nga we are being maligned because of Jesus nga aton ginapatian, aton ginasimba, aton ginatuhan. Hindi kita magproblema, hindi kita magkationg, hindi kita magkatumba because Jesus is even more than these heroes nga aton ginapatian sang aton mga ginikanan. We must be proud of Him. Yes. Mga utod, damo pa kita ni sang amo ni Saysay apang ang panahon wala na sang mahimo, but we know nga amo nahatag sa inyo ni Pastor Toledanes, ni Pastor Montanio, ang maayo nga mga punto sa aton leksyon sa sini nga simana. Ang Dios magapakamayo sa aton. Akon pa nga ba yun si Pastor Toledanes sa pagsira sa aton pagtuon pinagi sa pagpangamuyo. Mga pangamuyo kita, balaan nga Diyos. Salamat sang leksyon nga amon gin review sa pagpanumdum sa amon. Nga bisan pa sa nabilin nga mga tinion sa inyong kalibutan sa mga pag-antos kag mga hangkat. Mayara kami ginatanaw sa unahan. Nga ikaw nagpakita subong nga modelo para sa amon. Wala sing rason nga magpakaluya kami. Yes. Wala sing rason nga mahuya kami. Wala sing rason nga madula kami sa pagtuo. Kay ang tanan imo ginhimo. Amen. Agud amon modelo kag amon sulundan. Ginong Diyos tipigi ining amon pagtuo, ang amon pagsalig. Nga bisan ano nga buta nga matabo, ang amon mata, dira gid lang masintro sa imo. Tubtob nga ang kadalagan amon maagom sa panahon sa imo nga pagpadayag. Ikaw magapakamayo sang tagsa-tagsa. Kaginaangko namon ini nga saad, pinaagi sa ngalan sang amon manuluwas nga si Ginoong Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord.